Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 18 na bulan sang Enero tuig 2023. Ano naman nga mga isyo ang aton kuting-kutingon karon nga adlaw? Bada mawad-an pa nurse diri sa pungsod Pilipinas, abaw, oo. Estudyante pa lang, kuting-kuting na, ginatawga na, kag pirata na sang mga European nga pungsod. Estudyante pa lang, ginaopira na, sagwa sang pungsod, damawad-an kita nurse ni. Pagsaka sang presyo sang sibuyas, ginatudlo kabangdanan, mga hoarder, kag trader ged sa extrajudicial killing nagapadayon ko no sa pungsod Pilipinas. Oy manami nga balita lokal Manukan country ko no himuon nga 2-story building may parking lot pa ba maayo man ang Senado subong daw gapanginam-kinam gid daw pertigid ang arangkada nila sa Bureau of Customs sa NAIA. Galalain ang mga custom. Siling ni Senador Tulpo, mga damol guya kamo. Akalain ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasag kagaw nga nagtapik sa aton kaalawasan. Muda subong, trangkaso, hilanat, sipon, ubo, tambal ini ang D3 Bayo tagkato. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatala. Size 34 na ang European nga mga kapungsuran nagapirate na sang mga estudyante pa lang nga nurse sa Pilipinas. Agod nga sabton tong pagkinahanglan nila sa mga health worker. Ini daw magkalaurot gini ang mga estudyante pa lang ginapirate na mo. Suno kay Vilma Garcia, De La Salle University Medical Center Employees Union President, ang United Kingdom, ang Germany, karon nagapadayon pang-recruit, nagatanyag sang daw hindi mo madesairehan nga pakite sa mga estudyante pa lang sa nursing. Suno sa report, ining mga pungsod naghatag sang masyado ka-attractive nga package. Mga second year nursing estudyante pa lang ginapirate na. Ini sila ginapangakuan nya didto nyo tapusa ang inyo pagtuon sa amon pungsod. Ang tanan libre, may tuition libre, lodging ilistaran libre. Bao purti nga tanyag no? Kag-ari pagid. Siling niya, kung nagapractice na kamuto, pwede nyo madalang inyo pamilya. Purti ini nga tanyag sang European country. Kung ikaw hindi ka, siling ni Garcia ginabulubanta nga ang madamo nga mga estudyanteng nursing nagbaton sa tanyag kung ikaw hindi ka. Second year nursing ka pa lang, dito ka pa eskulahon sa Germany, dito ka pa eskulahon sa United Kingdom, wala ka gastuhan nila hasta katapos ka. Porte pa, wala pa bayad, balay mo. Porte ini. Ti kung mag-amo sining tanyag sang iban nga kapungsuran, daho mawad ang kita ni sang nurse dire sa pungsod Pilipinas. Kung ikaw hindi katanyagan ka muning pagtanyag sa iban nga pungsod, dabi ikaw ginikanan, ini pagtugtan kabataan mo,
Ikaw bata, second year nursing ka pa lang, gina-private ka na sa amo nga mga lugar, hindi ka magsugot, nga wala na gasto, may listaran ka pa, pwerte pa kadako sang offer sa imo. Aber, di kinanglan talupang doon ini sang aton gobyerno. Basi pila kadlaw, maputi lang kalimutaw ta, ang tanan nga mga hospital kulang na nurses. Kay nga ato na tanan nagpinalumba nagwa sa iban nga pungsod bangod sang maayong tanyag. Gina-pirate na mo. Tisiling sang University Medical Center nga presidente nga si Vilma Garcia nya hindi kuman sila mapunggan. Kay sila niya mo ang nagadesider sang ila palaabuton. Kag ang ginatanyag nga pakite hindi magwanta sa kayo. Di ko magpadayon ini pagpang-recruit kag subong man pagpang-pirate sang mga European country kag iban pagid nga mga pungsod sa gwa sang Pilipinas. Amo nang ginasiling ko bala nga ang aton gobyerno tuluton inyo man, dugang-dugang inyo man ang kompensasyon sang nurses sa mga doktor naton dire. Pila kadlaw wala na kita bilin dire kay ga pinalumba nagwa sa iban nga pungsod amak mo dito kampiyon ang offer mo. Abi ikaw hindi ka? Ikaw estudyante pa lang ginatanyagan ka na. Second year pa lang nga estudyante sa nurse ginatanyagan na sang maayong pakite. Amo nang siling ko ba hindi ginamahimo dire sa pungsod Pilipinas, hindi kita makasarang. So ginalantaw ta by 5 tubtob na 10 katuig mamilag-pilag na ang nurses sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe nga mangunguma, binakal nila tag 8 tubtub 15 pesos lang kada kilo. Pagkatapos pag-abot sa merkado, 700 ng presyo ya. Sos na mabuang ang mga mangunguma. Iban gani nga mga mangunguma na bankrupt. Hindi giman tanan gintunaan sa mga hoarder kag mga trader. Ang iban inatake giman mong sang pamiste bla. Amo na nga iban nag-suicide. Ang iban nga mga mangunguma sang sibuyas. Pero kung pamatian mo ang report sang Senate Committee on Agriculture and Food nga ang chairman si Cynthia Villar, siling niya sa inquiry sa presyo sang sibuyas, nagapalayag nga wala sang pagsaka. Galing nga may ara kahimbon mo ang pila ka mga kurap ng opisyal sang Department of Agriculture kag Bureau of Customs sa mga importer kag trader. Ba, may ginkasugtan ka mo? Niyang matuod, wala shortage sang sibuyas. Nga among tunaan sa pagsaka sang presyo sini. Kanya man ang Philippine Statistic nagapakita nga may shortfall gin man 2,000 ka metriko tonelada sa naligad nga tuig apang natabunan ini sang 53,202 ka metriko tonelada sang tuig 2021. So dapat maipatag ko no ang Department of Agriculture kag Bureau of Customs nga natabo ini. Ang Bureau of Customs man niya dumdum kamo dinakop nila mga cross sampal nga 11 kilos gilang nga sibuyas base kon konsumo la niya sa mga crew dito kag partidahon nila diri sa pungsod Pilipinas amo yang hagad na pabugal nga nadakpan nila sa mga crew sang Philippine Airlines. Ara karon pinusdakan sila sang isyo sang pila ka mga sektor, posdakan isyo sa pila ka mga senador. Ang masakit-sakit gid nga sugilanon nga ginpilak si Senador Tulfo. Siling niya sa mga Bureau of Custom sa NAIA, damol kamo guya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned Ini dua ka story building, lakip na dire ang nagakaigo nga parking lot. Timayo ini, kung matabo ini, matahom ini, para sa aton mga negosyante. May plano ko no, si Mayor Albi Benitez nga himuon ini, nga patahumon, kag dapat man kung matahom na, kundi bayad man kamusto, kadamo na sa pinatalsik da. Agad lang ka mo baligyada, wala ka mo bayad. Tilantawan ako ni ang iban na pinahalin. Ang manami, pag diyan kumatahom ini sa tinluan mayo. Kay kalain lang taon bilang kung gakaon ka kay ko. Gakaon ka, gadumog pang ilaga. Ba, pinalumba pang tanga. Kag ang mga langaw, daw mga labog-labog lagko ti ni mayo. Pero kung mapatahom ini siya, butang ko dua ka panalgan, pagkatapos may parking area, tinluan sa mayo, ibutangan sang matahom nga mga comfort room. Balo kang kalanan, kung magsulod ako sa kalanan, una ko ginadiritso ang comfort room. Kaya mo na siya ang first impression mo. Kung matinlo gani ang comfort room sa isa ka kalanan, ang silingon maayo na ang pagpadalagan, management, sang amo nga kalanan. Ti amo na kinanglanta, ang manukan, bantog ba ni? Kilala niyang manok na namit, ginman mo. Pero, depende na sa lugar. Kaya man, tinga makaon ka sa manukan kung makita mo mahigko. Nga may mga kaunan ka man manok sa sulod sang mga mall. Lagko nga mga mall, may ara man manok, lada ka gidabi. Pero, kung matahom siya, kag maayo giman niyang sabor sa manukan country ang manok, natural dugukan na ya sa customer. Patahumon mo lugar, matinlo ang lugar, kampyon ang comfort room, may parking space ka, amago na sa tao, kag hindi ka mahilak, mag-arkila dira. Tisubong niya, iban gilalangawan da mo. May lang iban nga daw may ngalan-ngalan, kay masudlan sang customer. Pero ang daw hindi kilala, ati puto tikoy, may lang magsulod 3, magsulod 4, ti ano pagbawi mo naman. Ang buot silingon kung amo na kadyutay sang customer mo adlaw-adlaw, ang manok na hindi na mayo, kay ti gabangaw na mo. Wala mabakal, ti pilak adlaw pa kaibaligya liwat. So ang buot silingon, kinanglan matuod ang pagpatahom sang manukan country, no? Imuon ta na sa nga nami bala, nga pag-abot sang mga turista, nya dito ta sa manukan country. Matinlo ang lugar, kampyon ang comfort room, kampyon ang serbisyo. Di kundi balik naman, mayong ganansya sa aton mga negosyante. Ang ibanda maluoy katuod, kahit ano pagbayad niya kayo sa customer. Binula niya tag 2-3 lang, tiyabi, ano pagbawi mo na? Ano pagbayad mo sang arkila mo kay wala sang gasulod nga customer? Pamirde ka lang nga pamirde, kay hindi maayong lugar. Hindi siya matinlo bala. Luwas siguro sa ibanda nga ginatiluan maayo, manami ang comfort room, pero
Ang ibanda, mako na nga wala talaga kadto kung kaisa, ga pinalumba man ang tanga kag mga ilaga, tiya mo na nga dapat tiluan, kung gusto tahumon ang manukan country, ako ya upod ako dire. Para man sa benepisyo sang mga negosyante, kag amagon man sa mga customer. Abi, atubangan mo da, mall. Ti bangod kay gusto sang SM Group of Company nga mangin partner sa syudad, natural tagaan sang maayo ini nga igtalupangod kon gapartner ang syudad kag ang SM Group of Company. Ting balo ka naman sang SM ya kundi lagko yang mga personalidad ang arada. Ti kon daw duwa sila gapadalagan da sang manukan kundi sigurado magatahom ang manukan, makagadansya ang mga nag-aarkila. Of course, may income ang syudad kag SM, natural na nga wala income kay partnership na. Negosyo niya mo. Pero negosyo nga makapaayo sa mga nag-aarkila kag magadapit sa mga customer nga mabuhi liwat ang negosyo dira sa manukan. Amo na buot ato silingon. Apitin nyo na bala kag ikumparar sa mga mall. Ti ko nang migo ko pa, ko kaon tadas manukan yan dia. Nga makaon ka pa da kay ara suludo, may manok man to. Aircon pa. Amo na bala. Tapos niya lang tawab lang sitwasyon sa manukan. Ti kundi daw ang impresyon daw hindi amo. Pero kung matahom, tinlong komportro, may mga parking space, base kung magbalik naman ang kabantugan. Bantugan kita sa manok mo. Ang Manila, dire pag-order, kampiyon ng timpla mo. Sa bilog kalibutan ko kung timpla lang sa manok ko ang syudad sa Bacolod o hindi niya matupungan. Basi matupungan ma, pero hindi na masubrahan. So mo nang kampiyon ini nga plano. Ibalik ta ang ginaguso sang customer sa manukan country. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 54. Balik ako pagkatapos ini. Blue This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang 28 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.